Sa number 4 PNP, ginpabaskog ang pagbantay sa mga eskwelahan kasunod sa shooting incident sa Tacloban. Makita ang pila ka mga pulis nga nagalibot malapit sa mga eskwelahan sa siyudad sa Bacolod kag pila ka mga lugar sa Negros Occidental. Ini matapos nagmando ang Police Regional Office Negros Island Region sa hugot nga seguridad sa tanan nga mga eskwelahan matapos ang nagluntad nga pagpaniro sa San Jose National High School sa Tacloban City, kundiin 3 ka mga estudyante ang napatay kag 20 ang pinason. Ang duha ka mga gunman pareho man nga mga estudyante enrolled sa grades 9 kag 10 kag pareho nga mga menor de edad. Nagpagwa man sa direktiba ang PRO-NAR sa tanan nga provincial kag intelligence units kag intelligence personnel nga pabaskugon ang monitoring online kag offline, pati ng coordination sa Department of Education, school administrators, barangay officials, parent-teachers associations kag local government units agud malikawan ang mga kalakasan sa mga eskwelahan. Hinahinyo sa kapulisan ng mga eskwelahan nga i-review kag pabakuro ng ilang security protocols, emergency response procedures, kag threat assessment mechanisms agud manginhanda sa tion sang mga insidente. Ginpahanungduman ni Pulis Regional Director Brigadier General Romano Cardinio ang mga kapulisan na mangin responsable sa pagtago sa ilang mga government-issued firearms matapos nga ang pusil nga gingamit sa pagpanguthang sa Tacloban iya sang pulis. Nagapati naman si Bacolod Councilor Al Espino, Chairman sa Committee on Education nga magduwa sa police visibility kag security, mas kinahanglan tutukan sa local government unit ang mental health aspect sang mga kabataan.